Sa number 7, ginaplano nga peryahan sa Lacson Street para sa Mascara Festival, ginbalabagan sang konseho sang Bacolod. Tatlo sa mga katapos sa konseho nalakip si Councilor Jason Villarosa sa pamuno sang Committee on Tourism kag konseho ang nagpamalabag sa ginhinyo sa Bacolod Youth Foundation nga matugutan ang pag-operate sa ginaplano nga peryahan sa Lacson Street dungan sa natalana nga Music Festival sa October 25 to 27. Gani gi-defer ni Councilor Celia Flor ang request. Ang 5-star Grand Carnival nga amo ang nagadumala sa amusement area sa likod sa Bacolod City Government Center ang nagiyo nga maka-operate sila sa Lacson Street. Pero para kay Villarosa, ini ang hindi nagakaangay para sa ginakabig nga food tourism strip sang syudad. Nagligad lang nga Lunes sa gid-recommend man sa konsehal ang pagpauntat sang operation sang peryahan sa sulod sang Bacolod Public Plaza. Inigalayon ang ginpakakas ang City Legal Office base man sa mando ni Mayor Aldi Benitez sang matalupangdan nga wala ini sang permit. Sa number 6, Bacolod City Police Office ang nagaayo karon sa mga courier companies nga maid-id nga inspeksyonon ang mga packages nga ginadala pa Bacolod City ini kasunod sa pagkadiskubre sang 6.8 million pesos nga suspected shabu nga ginpasulod sa Bacolod. Ginsiling ni BCPO Director Colonel Joresti Coronica nga masami hindi nila mapunggan ang nagasulod nga supply sang illegal nga droga, ilabi na kung hindi inigikan kag sakop sang ila jurisdiction. Kasubong na lamang kung posible sa puerto kag airport ginapaagi ang mga ginakabig kontrabando. Pero hugot nila nga ginamonitor ang pagsulod sang illegal nga droga, ilabi na karon nga Mascara Festival, resulta nga nakumpiskar ang kapin sa 6.8 million pesos nga suspected shabu sa Joint Anti-Illegal Drug Operation sa Barangay 12 sa Bacolod City sa kahapon. Ang kasubong nga nagligad nga operation nakumpiskar ang mga bultos ng suspected shabu nga nagapatos sa T-bag. Nagapati si Coronica nga posible pinaagi sa courier service ang supply sa illegal nga droga nga ginasiling gikan sa Manila. Gani nagapahanumdum ang pamuno sa BCPO sa mga courier service nga dapat maid-id nga usisaon ang mga ginapadala nga packages agud mas mapabaskog ang kampanya kontra illegal nga droga sa syudad sang Bacolod. So there must be somebody from other agencies that will take actions on that. But as far as the PNP is concerned, amo niya, intelligence monitoring, paglabot diri, no? Since kami jurisdictional kami, no? Paglabot sa area sa BCPO, there's a time na if we have info, i-operate namon. But kung may info kami nga pwede naman ma-share sa other units nga dito pa lang masakutin na, we also may ara kami nga intelligence push. Sa number 5, 7.9 million pesos nga balor sang solar-powered irrigation system sang isa ka kooperatiba sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City ang naga-operate na sa karon. Ini ang gibisita ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson para ma-inspect ang operation. Ang mga proyekto ang turnover sa probinsya sa Tara Agrarian Reform Cooperative sinilamang nga bulan. Tuyo sa proyekto nga mahatagan man ang mga mangunguma sang maayo kag masaligan kasubong man sustainable nga irrigation solution. Paagi man sa proyekto, mabuhinan ang dependency kung ang pagsalig sa grid electricity kag fossil fuel. Nag-ooperate ini paagi sa 168 ka mga polycrystalline solar panel nga tigayon maka-generate sang 57 kilowatts. Sarang ini makahatag sang irigasyon sa tubtub 24 ka hektarya sang ilang mga ginaumang nga kadutaan. Ang irrigation system miyara sang inverter, miyara man sang irrigation pump kag solar panels para makatigayon kuha sang init sang adlaw kag ma-convert sa kuryente. Sa number 4, nabalik na ang power supply sa Banwasang Ibi Magalona, Manapla kag syudad sang Victoria suno sa Nuneco. As of 10:59 AM kaina, ginanunsyo sa Northern Negros Electric Cooperative nga nabalik na ang 100% nga power supply sa Ibi Magalona, Victoria City kag Manapla. Nagluntad ang malawig nga power interruption sa sining mga lugar sumugod sa Martes ang kaagahon matapos ang mabaskog nga ulan kag pagpangilat Lunes ang gabi nga nagresulta sa pagka-damage sa Victoria Substation. Amat-amat nga nabalik ang power supply pinagi man sa bulig sa iban nga mga electric cooperative kag electric company.
Nagpasalamat ang kooperatiba sa pag-inchindi sa mga konsumidor kag sa Nuneco Warriors of Light sa wala untat nga pagtrabaho para tigayon nga mabalik ang power supply. Sa number 3, dengue-related deaths sa Negros Occidental nagdangat na sa 14. Sa report sa Provincial Health Office as of October 12, may isa ka bago nga dengue-related death ang na-record. Humalin Enero tubtob October 12, may 4,922 ka mga dengue cases ang na-record. 295% ini nga mas mataas kung ipaanggit sa kasubong nga tiun sa 2023. Pinakamadamo nga apektado sang dengue sunod sa PHO ang yara sa 11 to 20 years old nga age group. Pinakamadamo sang recorded dengue cases ang Bago City nga may 534 cases. Nagasunod ang Hinubaan nga may 392 cases kag San Carlos City nga may 372 cases. May 327 cases ang Sagay City nga may isa man ka dengue-related death kag ikalima ang Kabangkalan City nga may 313 dengue cases kag may isa man ka dengue-related death. Sa number 2, hindi lamang ang Negros Occidental High School ang may reported nga kaso sang viral exanthem o kun makaiha. Sa Bilog nga probinsya, bisan pagani sa Bilog nga pungsod, may kasubong nga mga kaso sa karon. Inisulod sa kay Dr. Joey Villarosa, ang Medical Officer 3 sa DepEd Negros Occidental. Patag niya, dalaman ini isang paniempo. Pagtungod nga viral, madasig nga makapanglaton. Damlag pa. Sa interview sa katapos sa media sa medical officer sang NOHS, ginsiling-siling nga hubalin sa Setyembre tubtub sa karon, may mga 32 na ka mga kasos ang viral exanthem nga ilan na record, kag 15 na lamang sa siningang mga estudyante ang nagapabilin sa isolation base man sa post sang NOHS Medical Clinic. Patag ni Villarosa, labing makalalaton ang masakit, pero hindi ini makamamatay. Sa mga eskwelahan nga wala sang naka-assign nga nurse o konduktor, naabisuhan na sila kung may mga estudyante o kung mga estudyante nga makitaan sang simptoma kaangay sang rash kag paghilanat, magpakig-angot sa iyataratapan kag dalon kag ipacheck sa municipal o rural health unit ang natungdan. Ang pagbabaskog sang awareness behind sa amo nga masakit ang isa sa mga pamaagi. Agud matap na inisunod sa kay Villarosa kasubong man ang pagpabaskog sang advocacy sa bakuna nga pamaagi man para malikawan ang kasubong nga masakit ang ila sa karon ginatutukan. Kung magluluwa ng mga cases nga may clustering based on certain case, ang DOH, when sir nag-identify and may pagwa na sila mga local advisory. Pero ang totoo, hindi nga mga preventive measures is to increase awareness and to increase the advocacy for the school-based immunizations. Ay covered din siya sir sa mga vaccines nga ginahatag sa eskwelahan. Kung ma-disseminate natin properly, ma-preventive na siya in the next few months, in the next few years. Pero ang mga preventive measures, pag hindi usual, ang gyapon, sir, for viral infections, mga hand washing. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw, paandam. Mahimo sa sining nga mga inoras, maka-eksperyensya na sang heavy traffic tubtub karon sa gabi. Hindi bangod may ginapatuman nga road closure sa porsyon sang Circumferential Road, bangod ginapaabot ang pagdagsa sang tawo sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Sumugod karon las 7 sang gabi, hasta na las 2 ang kagahon, ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang full road closure halin sa corner sang St. Francis Street kag Circumferential Road o kung nagdalan pasulod sa Doña Juliana Heights hasta sa the Upper East Avenue, kabahin sang pagpanghanda para sa Sari-Sari Store Mass Caravan and Concert sang Pure Gold sa Bacolod City Government Center. Sa ginisyo nga Executive Order number 57 ni Mayor Albi Benitez, ginakinahanglan mapatuman ang traffic rerouting agud masiguro ang seguridad kag safety sa mga tumalanaw nga ginapaabot magadugok sa concert. Ang bitaw ang nagtala na sang 40 ka mga personnel agud mapahagan-hagan ang pagutok sa lakat sang trapiko sa mga ginakabig choke point areas dungan sa ginapatuman nga truck ban. Ang estimated people nga ma-attend sa aton nga event sa BCGC expected nga ma-spill over sa daatong dalanon. So
for the safety of the community, gin suggest na lang sang bitaw to Mayor Albi nga isira na lang gid ang sa preferential roads. Ang Bacolod-Negros Occidental Economic Highway o Conbanose ang gintala nga bypass route para sa biyahe sa mga motorista pati na mga truck. Kabahin sa mga-perform karon nga gabi ang grupo nga SB19 upod ang mga rap artist nga Sanday Skostakli kag Flo G. Sa October 20 liwat nga ipatuman ang traffic rerouting kag road closure sa Circumferential Road para sa Bingo Plus Day kundiin maga-perform ang singer nga si Moira. Magabalik man ang singer-songwriter nga si TJ Monterde upod kay KZ Tandingan kag ang banda nga Franco. Magaupod sa kasadyahan ang aktor nga si Piolo Pascual kag TV host nga si Maine Mendoza. Hugot ang panumdom sa Bacolod City Police Office sa mga nagakadto sa mga festival sites karon nga Mascara Festival nga ipaiway ang pagdala sang backpacks, mga bottled soft drinks ug alcoholic drinks kag mga patalom. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sining nga weekend. Batchoy, paborito nga kalanon sa kalabanan. Pero kung ang batchoy mo may tulan pareho sa kansi, heaven! 100 pesos ang bigatin meal ngayon. Sa isa ka bulan nga operation, makapaubos siya sang tig isa kagatos o kung 100 ka bowl sa kada adlaw. Tultulon ta ni buwas sa tripping ni Ruming. Isa ka anay soldado ang nagaserbe nga karon nga archery coach agud mahanas ang abilidad sa mga kabataan nga nagaedad 7 tubtub 17 years old. Pinaagi sa natukod niya nga archery club na tagaan sa oportunidad ang mga student athletes nga may dako nga potensyal sa traditional sport labi na karon nga madamo naman sa mga papatan-o na naghatag interes sa hampa. Kinalahon siya kag ang hampang archery sa Domingo sa bida sang liga. Shout out kita anay sa aton nga mga live viewers. Subong nga hapon si Ray Tuhaw Tinyosan, mayong hapon Digicast Negros, si Gloria Bantigue, good PM Digicast Negros 10, God bless you all. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast Negros 10, watching from Binalbagan. Si Lindol Sunio, mayong hapon Negros. Si Rudyard Mijares, God bless Digicast Negros. Si Jubea Dianala Natavio, mayong hapon Digicast Negros watching from Baguio City. Wow, grabe. Si Ken Valencia, good evening Digicast Negros. Si Roberto Gallo, good evening Digicast Negros watching from Las Vegas. More power to your program and God bless. Thank you, sir. Kag si Jimboy Handugan, ipasirado na jud ni Marcos ta ng simbahan. Di ko kaya sinising nga ginambal. Kag si Ruben Libre Jr., mayong hapon Digicast, mayong hapon Negros, mayong hapon Sir Ruming. Kag abuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tub-tub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!